Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Class quality. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes, pitsa 28 na bulan sang Setyembre tuig 2020. Uy, malapit na lang kita sa inangan. Ang 88 kaadlaw ang nabilin, ba, iwat naman kita, sang Pasko, 95 dias na lang ang nabilin, saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Bacolod formal na igalansar ang backtrack system buwas nga adlaw Martes. 3 ka nagdugang sa 5 ka mga kapulisan sa syudad sa Bacolod nagpositibo sa COVID-19 naka-recover na. 14 ka adlaw nga home quarantine ila ginapatapos. Gwardiya sa seal site sa siyudad sang Sipalay nasapwan patay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpasiguro sang opisyal sa Malacañang nga makahiwat sang Pasko kaupod ng ila pamilya ang tanan nga locally stranded individual matapos nagapadayon ang mga inisyatibo nga ginahimo sang gobyerno. Suno kay Presidential Management Staff Assistant Secretary Joseph Encabo, ang lead convener sang hatid tulong nga inisyatibo para buligan ang mga individual nga apektado sa COVID-19 lockdown. Manubo na lamang sa 500 ang nabilin nga LSI sa bugos nga pungsod. Dugang pa ni Encabo sa tion nga makakas na ang moratorium, magapatigayo naman sang cluster send-off ang nabilin nga LSI sa Cultural Center of the Philippines. Palayag pa ni Encabo, may 61 ka LSI nga yara sa CPP tag katunga sini ang taga-Region 8. Ara subong namtang sa CCP, samtang ang nabilin nga katunga taga Cotabato, Davao City, kag iban pa nga probinsya sang Mindanao. Ang buot silingon, kung maurot na magpalauli sa tagsa nila ka probinsya, ining mga LSI sa bulan sang Setyembre, Oktobre, Nobyembre, ini sila. Makaabot sila puluyan kag magasaulog sang Paskwa upod ang ila pamilya. Bisan pa nga ang seleblasyon sa sulod lang sang panimalay apang makita naton kag mabatyaga na nga mangin malipayon ini sila. Bisan paano basta gatingob sa sulod sa puluyan ang isa ka pamilya sa tion sang Paskwa
inatanan maayo nga patimaan nga mangin malipayon ang ila Paskwa bisan nagilang sa sulod sang ila sini puluyan. Dihamak ka mga kahiwatan ang ginwasak ni COVID-19. Diri sa Bacolod, Portiman, ang Mascara Festival for the first time sa sulod sang 40 anyos ipaiway. Ang iban nga mga kahiwatan sa nagkalain-lain nga kabanwahanan kag kaprobinsyanan sa bilog nga pungsod Pilipinas ginpaiway. Halos mga kahiwatan ang ginpaiway bangod sa COVID-19. Kabay pa sa pagbukas ang tuig 2021, makabalik na kita bisan paano sa aton kinaandan nga pagpangabuhi. Kabay pa nga mag-iskirda na ini so COVID-19. Pero inasigahom naton ini siya matap na lamang kung magkooperar ang tagsa-tagsa. Madula ini siya kag mag-iskerda kung wala na siya sang tapikan, kung wala sa nagalagaw, wala sa matapikan kagaw. So tingwaan ta nga magtuman sa anuman nga panugyan sang national, provincial, lokal nga panggobyerno lakip na sa Department of ang atong departamento sa ikaayong lawas. Tumanon talang ina para nga bisan paano ikaw ako tanan kita makabalik man kita sa kinaanda naton nga pang-ginawi. Bao dali na lang ang Disyembre. Ang inapaabot sang tanan na mangin malipayon ang bulan upod ang tagsa-tagsa ka pamilya. Mas malipay pagkikita kung madula na ining COVID-19. Bisan paano, nagatamyaw kita advance na Merry Christmas sa aton mga kauturan. Kabay pa nga pag-abot sa tuig 2021, balik na kita sa kinandan. Base pa man lang, mangin normal naman ang aton pagpangabuhi. Pero mintas tanto, wala baksin. Mintas tanto, nga ari pa, nagalambiyong si COVID-19, hindi kita magapaabot nga magabalik kita sa normal nga pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na. Morning na. Kamusta na? Lunes subong. 7 minutos na nakalipas ang korpyo dire sa siyudad sang Bacolod. Kamusta mga dalanon? Kamustang panahon? Nagatulot talithi, masami, mainit, mabatyagan, pagkahapon maulan, gaulan sa aga, pagkahapon mainit, sambot silingon, dakulok kambyo ang aton panahon. Kamusta mga merkado? Kahapon wala ang merkado nga dalagko diri sa siyudad sa Bacolod, sirado. Subong sigurado ako, bukas na. Kamusta ang pagbiyahe sang aton sini? Libreng sakay. Kamusta ang aton mga tricycle? Nga daw amulang inisla, kag ang mga tricycad ang makita naton sa mga dalanon. San opayhan, liwat makabalik biyahe ang aton mga driver. Gapanghakroy na sa tuman nga kapigaduhon. May araaman special amelioration program ang gobyerno, pero ini siya daw ban-id lang. Nga maga-tiner lang sang pila kasimana. Pagkatapos na, panglaghap naman ang pila naton ka mga kauturan. Aber, teleskopyhon tang aton patrol sa sininga mga tinion. Nagalagulad na sila sa mga dalanon sang siyudad sa Bacolod. Anano ang mga balita sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Ang patrolya rin dampi sa area sa Bacolod City Public Plaza sa diin subong kaagahon. Diri normally napahamtang ining pila ka mga salakyan di pasahe amuni ang libre sakay para sa aton sining mga kauturan. Pero sa karon Action Fred, no, sa sining tinion medyo negative pa diri parking ang mga salakyan di pasahe para sa libre sakay, and I presume nga ini sila ara pa nagparking o nagabiyahe pa lamang pakadto diri sa Bacolod City Public Plaza, no? Alas 4:10 pa lang eh. Yes, Action Fred, no? Alas 4:10 pa lang.
ti lugay-lugay kay normally action Fred mga 4:30 gid yan nag-umpisa mo. 4:30 malakat sila tag lugay-lugay pero mga 4:30 action Fred nag-amat-amat na sila diri tipon ang ining mga salakyan lipasahe for libre sakay going sa area sa Barangay Bata, going sa area naman sa Barangay Sumag, kagang iban pa especially going ka Homestead Abi o Fortune Town, ang iban going man action Fred sa area naman sa Barangay Banago. Actually pito diri sa mga check-up mga pick-up points para sa aton sini nga mga kauturan. Ang sitwasyon karon sa Bacolod City Public Plaza sang nasilingtan na action Fred masyado pakatawhay sa sini nga kagahon. Halos ang makitanta diri ang kalabanan mga suga nga nagahatag kasanag sa aton sining plaza sa sining kaagahon action Fred. Although may pipila na diri ka mga traffic enforcers subong aga ang naga-plaster na mismo no kag nagahulat sang mga drivers nga kayang trabaho nila action Fred muli sila ang nagalista gid lamang sang mga pasahero nagapasaka man sila pero sila mismo naga-observe sang social distancing para iniya sa mga medical workers para sa aton sining mga sa mga essential workers may ara man sila nga oras action Fred mo mag-umpisa ni sila alas 4 I think ang traffic enforcer kung 4 o'clock tapos sila sa alas 9 mo and may ara na naman shifting to so tatlo ka shifting ang malabayan talang diri kag makitan ta direction na Fred ang mga kalabanan diri ang gahigdas kilid sang merkado bala rather kilid sang San Sebastian Cathedral ang mga beggars o mga utlo mga kauturan ta nga mga homeless man action na Fred. Action Alvin. Yes, action Kabay Fred. pa nga ula na ha basi kon naplastar na nila maayo ining pakadto pa kare sa mga libre sakay nga mga jeepney di pasahero para wala na reklamo. Yes, action Fred. Ang munang problema, normally plaster lang ang ibanderiya para wala na problema. Sa karon, ti isa na silingtan na so coming pa lamang ang mga salakyan di pasahe. Normally nagasang nasilingta mga 4:30 sa kagahon nagaumpisa na sila magka-parking diri action Fred. Actually kung rin sa atubang mismo sa San Sebastian Cathedral may ari diri ang 5 mismo no ka mga jeepney check-up points or rather mga jeepney pick-up points no ang isa going kung sa tubang mismo sa San Sebastian Cathedral skilid niya bi muna aga going naman sa area sang Granada ang isa naman going sa Barangay Bata while ang bus stop number bus stop jeepney stop number 6 abi mayara man niya diri nga hulat going naman sa area sang Barangay Estefania ang iba naman going sa Barangay Bata no while sa diri susubang naman sang police station number 1 diri ba napahamtang ang going naman sa south particular sa area naman action Fred going gabi south Sumag and at the same time ang isa naman going naman sa may north which is Barangay Banago. Action Alvin. Yes, sir. Daw na mag-uhan ako ang mga balubalita dira sa public plaza. Wala na da ang aton mga kauturan nga nagabaligya sa ilabayon, mga alsapalda. Wala na action Fred. Kami curfew, no? Okay, tungod sa curfew, may ara gani action Fred yang alas 10 pa lamang. Alas 9 pa lang wala na. Ang maghahambal sa kung kaisa sa mga nagalabay-abi. Malabay makagmahambal abi sa imo isa ka tao bing lalaki kapil pagid kung nakainom na action Fred palapit sa tatlo na kung isa kung kunti sa mga report aton sa naliligad tatlo na mo kag mapalapit ang isa gauyat sa Iboya Lawas ang isa amo na mismo ang mauyat sa dito sa Dalom ang isa naman amo nang gahalok sa imo kailang panamingon ka bala kag mahambal ya papa gusto mo short Walain. Walang isa Dula gyud ang negosyo nila. Oo, buya na nila na yung ila sining negosyo. Kay pagkatapos ng action Fred kay te akon mo na ito. Pati ang mga bugaw dula. Wala naman na
Dula sila tanan, bisan ini mga bugaw na bangod man sa ginatabog man sa aton mga kapulisan, partikular kung mga taga Ala City na, mga amat-amat na libot ang mga kapulisan, kag nag-remind na naman, kag nahagahambal yang oras na. Lugay-lugay, curfew na, puli na kamo, mas maayo na lang na, kaiban ginatabog. Pero kapalog action, friend, may mga nagahingalit pa sa gyapon. Kay may kisa mga taga alas 8 pasado, makitaan ni sila, hindi na sila sa Bacolod City Public Plaza makitaan, kabalog, kundi mo na makita ni sila. Ara sa may San Sebastian Locsin. Ganos lada. Gapara sa lakyan. Especially kung private, mapakute na sila yadayon, kag mahambal, hello, good evening. Gusto mo? Ang mga rugby boys siya din. Ang mga rugby boys action na, Fred, ang kunti kasamid, diri man sila sa Baktua Public Plaza. Why naman na diri, ga-tiner, especially kung gabi, that is why, kung makalagaw ka kung gabi action na, Fred, masyado nakatawhay ang aton sila Bacolod City Public Plaza. Ang makitaan talamang diri action, Fred, inibang mga homeless nga nagatinir sa mga sa apat ka mga ang mga gina-standbyan bala, especially sa Bacolod Plaza, may ari ka waiting shed. Diriya makita lang diriya mga homeless o kon wala sang puluyan nga sa diri lang katulog. Plus sa kilid man sa aton sining San Sebastian Cathedral nga kasami diri na sila naga-standby para kahit papano aksyon na, Fred, nga tinerman for the meantime. Ang kaagahon ta kasami diri man action, Fred, nagapaninhig ang aton sini nga mga street cleaners bilang kabahin man sang ila sini nga mga obligasyon. Ara man diri pinata ka mga kauturan man nga mga nagbagluwas sa mga enforcers, of course, ang mga force multiplier, ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 2, amo yung kasami nga nagalagaw. May assign man diri action, Fred, nga mga policeman, especially sa sagwa sa tubang mismo abi sang police station number 1, may yari man na nagalibot man sa aton sini nga plaza. Si Sir Guro nagahulat man, no? Essential worker ka, sir. Nag-obra ka man o may ginahulat ka man sa subong, sir? May ginahulat today. May ginahulat ka lang. May ginahulat ang gali si Sarabi ko, pasahero. Kay dalaman may mga uyat man ning papeles man ni action na, Fred, no? Aga pa. Aga pa. Amo pa lang ni so far nga kitang tanga pasahero o kon if in case, pero hindi man siya pasahero kundi may ginahulat kit lamang. Tubtub karon na alas 4:17 na, pero wala pa action na, Fred. May parking ng mga salakyan na di pasahe diri man sa tubang mismo sang San Sebastian Cathedral. May mga enforcer, may mga Yes, katapo man sa kapulisan nga rada. Saksyon na, Fred, may mga enforcer man kita na kita diri ilang taon tabi kung bala kay normally ang enforcer action na, Fred, ga bulos-bulos man bala sila. Especially weekly, ilang taon tabi kay Lunes subong si manam nili bag-o nga na shift o bag-o naman nga assign nga enforcer kay shifting na sila every once a week action, Fred. Sir, bag-o ka lang, sir, nga na-assign naman subong diri sa plaza? Bali, bago lang ko subong ka duty, sir, nagpaway ko 14 days. Nagpaway ka 14 days. Okay. Nagpaway sa action na, Fred, no? For 14 days. First time na naman ni mag-duty. Okay. Bali. Saan, sir? Bali nga, mundi shifting 1 to 15. 1 to 15. Oh, 16 to 30 rin. Okay. Bali 15 days gali, sir. 15 days, 1 to 15. Ate, amo palang gali pag-duty mo, sir, no? 1 to 15 duty. So, ada naman ni sila action na, Fred, no? Nga mag-duty man, subong aga, diri man sa area sa Bacolod City Public Plaza. Uy, nalabihan ta kagin action na, Fred, ang mga merkado. Number 1, ang Burgos sa public market bukas na, pero ang Central Market Action na, Fred, sininga kagahon medyo sa to say medyo sa mga kuan bala temprano pa magapamalaklonti, hindi pa sila kabakal kay sarado pa man ang ang Bacolod City Public Market, especially Madaris downtown area. Normally bukas ni sila action na, Fred, tag alas 5 na, no, sa kaagahon. Ulhi bukas ang kuan ang Central Market eh. Yes, sir. Una bukas ang Libertad.
Dugay-dugay bukas ang Burgos, ulhi ang Libertad. Yes, sir. Ang mga bukas nga mga palapala, kamusta? Bukas nga pala-pala, especially kung alas 4 na sa experience ng magalibot kita. Ang kalabanan nga nagabukas ni Action Fred ang area sa barangay Banago Balas, Sibukaw. Muli ang mga palapala nga bukas naman si Kaagahon. Pero ang diri dampi sa may barangay 6 dampi, sarado pa ni Action Fred ang aton sini nga palapala, pero duha ka palapala mga major tanim mga palapala sa area sang kuan bala sa may Punta Taytay, kasami alas 4 pa lang sang Kagahon. Action Radio na nahangila sila ganang pamatian, no, dira sa area sang palapala along barangay Punta Taytay. Action Alben. Yes, sir. Doon nadula man ang mga nagapasaka, pasayro, no? Ang nagasulosinggit, subong daw, hindi na sila kitaon. Oo, hindi na sila kitaon kay amo nang isa sa mga naapektuhan man. Di kung kaysa bala Action Fred, hindi lang sa mga downtown area, hindi sila ang pasaka kundi halos tanan. Bisa sa mga pangkilid sa mga sa dalan Action Fred, malapit lang gani sa aton. May masinggit na yan. O, tigil, side. Wala na tsansa kay man ti wala biyahe. O ay chance wala biyahe kasi way man sila papay. Pero may ara man kisa Action Fred sa kilid sang Mergado, mambalya ge makibot ka lang ng Action Fred. Masinggit sa likod mo, sige. Ako na siya bilang ang yaranggos na iya daw ikadua sa traffic enforcer. Ikaduha. May pulis nga ara sa traffic, may traffic enforcer, may isa man na iya nga daw amot assistance ang traffic enforcer na nga siya gapasulog gagapagwa sa lakyan, pero pagkatapos humlad palad. Yes, mo ginamatabo, mambalya. Sige. Okay na boss, pero tuktok sa lakyan mo bala sa may windshield. O boss, okay na. Pero gamlad na pala, obligado kaya hatag. Hatag kaya mahatag 5 pisos. Mapasalamat boss. Thank you. May harapan na iba niya boss nga Action Fred nga mahatag ka piso. Mambalya nga. Thank you boss. Medyo masubo ga pangasubo bala ina bangod Action Fred nga may pila lang ginahatag pero Bisan paano aga pangabuhi man. Imbisan paano ga pangabuhi man, no? So amuli Action Fred ang pila naton nga mga kauturan na padayon man sa gyapon ang pag-aabot na sang pila naton nga mga enforcers ang iban nga mga pasahero. So at this time ang tindog na naman, no? Gahulat naman ni sila sa mga salaking de pasahe. I believe ini mga medical workers nga temprano pa ma-assign, no? Sa ila sitag sa mga kuan sa ila sinitag sa mga duty area, no? Okay. And, yes. So for Action Fred, muli ang pila ka mga sitwasyon karon, no, sa syudad sa Bacolod, particular diri sa area sa Bacolod City Public Plaza. Ang observations ang patrol ang ginadulong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. And at the same time, amuli ang nagapabakol mismo sa tagsa naton ka mga immune system. Subong man, ginadulong man sa inyo sang ang kape nga puno sang yerba, kape nga makahatag sang relaxation sa imo lawas. Rekta sa patrol, Bacolod City Public Plaza with Action Nani Kirao. Ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Kadamo sang mga palangabuyan, mga remedyo general, ang apektado man bangod sa ginapatuman sa diri sa syudad sa Bacolod Modified Enhanced Community Quarantine. San o pa ini matapos? Kabay pa, nga tanan kita, dungan tangla sa langit, ayo lang nga mag-iskirda na ining kagaw nga ni. Dako nga halit. Halin sa dalagko, padulong sa magagmay, padulong sa dalong pakadto sa ibabaw, dalasa kita tanan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balance. Lo pamahaw na kamuda. Uy, nami nga pamahaw karungagay ng init pangalaswa bla. Pero ang laswa, kumplito. Bakal katugabang, takway, kalabasa, talong, okra, balatong. Butangan mo na ilunsyel. Pwerte sa pagkananam. Pagkatapos, bakal ka galunggong baro. Galunggong, sumo bakal isa ka kilo, pritigda mo, prituhon mo. Amo ng kampyon nga ipamahaw karon nga aga. Oh, pulo pamahaw na kamuda. Pulo pamahaw na. Good morning sa nagaupod sa aton karon nga kagahon. Kay Eden Espirito, kay Evelyn Nepomuceno, kay Steve Ryan Clavero, kay Dilia Liabe, kay Angel Mayang Loriepa, dira kay Baudide, kay Alda Alunan. Good morning man na. May lang nga pagmonitor tagsagid kaagahon. Ang iban pakarunan ta naman pero hindi ka mo maghalin kay mabalik pa ko pagkatapos ining paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ano nga kaintangan. Responsable at ang balita kantayin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ilang matag adlaw nga pagpangabot. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Samsang ang mga kailangan Responsable at pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad gaga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon. Rinta na balik kita sa aton pagpangalagad karon nga kagahon bugtaw ron. Bango na kisay-kisay uloig siritsais ibanat-banat ang kalawasan. Oktubre 1, ano ayhan ang mangin desisyon sang aton sini national government. Ang tanan-tanan gahangla ano ayhan ang matabo sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental sa Oktubre 1. Magpapanaog bala sang bag-o nga mando ang national kon magpapanaog sa mando natural may executive order ban ang alkalde sang syudad sa Bacolod. Dua ka bagay. Panubuon o i-extend ang modified enhanced community quarantine. Magadepende ini sa kahimtangan sang syudad sa Bacolod, depende kung bala nagasaka o kung naganubo ang biktima sang COVID-19. Gasinggita na ang aton mga driver, husto na, gasinggita na magagmay nga negosyante, pototikoy na ang aton si mga remedyo general, nagabatyag na sang gutom. Wala kita sang mahimo. Ang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nagasandig lang sa mando sang aton National IATF. Sila ya nagamando kon ano ang mahimo matabo sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Amo ina ang ginaangan-angan sang tanan nga kon mahimo makabalik biyahe, makanulon negosyo man, makabulubaligya man ang mga remedyo general. Amo ina ang ginaalungay sang tanan. Apang sa nasiling ko na nasandig yapon inatanan kon ano ang desisyon sang aton gobyerno nasyonal. Gahulat kita kung anong mando. Amo na bla? Bisan andon ta pa, gabatya kita kung ako pasugdan na be. Kung ang mga opisyal sa Bacolod pasugdan, ibalik ang mga negosyo, ibalik ang biyahe kagiban pa. Ugaling, may ara pagid mas mataas nga nagamando. Sige man sapol dito sang DOH, sige man sapol dito sa mga cabinet member kay Presidente Rodrigo Duterte. Rekomendasyon dito. Sumunga ni ginadihon na guro kay Mati. Pinsarabla, pitsa 28 na, 2 kaadlaw na lang wagtang na bulan sang Setyembre, saylo na kita sa bulan sang Oktubre. Pagkatapos sang Oktubre, idog-idog jutay, Disyembre na. Ano ayhan ang mga tinaga nga mabuyan sa Disyembre? Merry Christmas ayhan, mangin Merry ayhan. Ang aton Paskwa, amo pa inang aton paabuton. Kon pananglitan kaluyan kita, nga mag-iskirda si COVID-19, amo na makasiling kita. Happy ang aton Paskwa. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Bangod sining pandemic nga ni, bangod sang krisis pangkalibutanon, apektado ang tanan. Bisan gani ang mga plantador gamay kag dalagko gapang hakroy man kon manubo ang patubas. Ari ho, basi makabulig ini sa inyo. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Nagamaniyos ang electronic bikes kag scooter, no? Nga may maximum speed nga 25 kilometers per hour. Maayong balita para sa inyo. Hindi na kinanglan sang rehistrasyon. Inisuno sa Land Transportation nga opisina o kon LTO. Ining e-bikes nga ni, hindi na kinanglan nga magkuha kamo sang driver's license. Pero, ari ho, tandaan ninyo, limited lang sa barangay road. Hindi kamo makapasundayag sa mga local national road. Da lang kamo sa barangay. Kay may ara designar ang mga bicycle lane, pwede kamo dira. Magadesignar pa ang mga otoridad sang guidelines. Tapos reviewon pa ini sang Department of Transportation. Pero maayong balita, di ba? Mabudlay ay magkuha ka registration, sos magkuha ka driver's license, ti kinanglan pa di mo mong exam pa na, mga tanan-tanan, ti kabalo ka naman sa mga remedyo general, mga tricycle driver, ti mabudlay man. Ang ibanda, wala makita siling kung ano nga may ara lamod nga pagpangikay, pero may ibang kitang mga utod ya, na nag-tricycle driver gani, kay imol, nag-tricycle driver gani, kay wala ikasarang, wala't alam, wala tinapusan, ibang grade 2, grade 1 lang, di pa kuhaon mo exam, kundi sigurado, hindi ka pasar, kaya ibang gani, hindi ka balo magsulat ka magbasa, pakuhaon mo pa exam, di amo ina nga, nagindiho nila, nga hindi na lang pagtagaan sang exam, wala na lang driver's license, wala na lang registration, pero hindi man ninyo pag-abusuhan, no? Hindi ka mo magbiyahe lang nga makita ka mo da sa mga dalan sa nasyonal da, mga highway, nga gapasundayag ka mo da, hindi pwede. Dalang ka mo sa barangay road, no? Amo ina ang ginatunan subong. Kung maaprubahan na ini, di kundi yawat pa man, dako man ang gabintaha para sa inyo. Munang siling ko bla, kung ginatagaan ka mo bintaha, hindi gid pag-abusuhan, no? Kay kabudlay, ang pila naton ka mga utod, may mga ordinansa kita, nga hindi ka pwede kaagi sa mga dalanon sa downtown area kag iban pa, pero makita mo bla, gas sinabay-sabay gyapon, pwerte gyapon na pakadto pa kare. Tuman lang kita sa mga ordinansa, wala gid problema. Maayo ini nga balita para sa inyo, para hindi ka mo mabudlayan bala. Kabudlay na, parehistro ka, kamahal ka daan. Di, tricycle driver ka lang, magpulo parehistro kay mo ya, kuha kay mo ya sa driver's license, kundi lingin ulo mo, ipaluap mo, hindi ka ka-drive kung wala ka driver's license. Di, ano bla subong kung kuha ka driver's license, anong gina-require? Magluwas lamang kung magbutang sila ya, sang lain naman nga pagsulundan sa mga tricycle, e-bike kag iban pa nga mga driver. Butang ko abe, iseminar lang. Pwede na ya, ipatawag isa kaadlaw, amula ni ang lugar nga pwede kamo makabiyahe. Kung magwa kamo sa ruta ninyo, nga gina-require sang gobyerno, dakpon kamo. Paintsindihon sila. Galing hindi man nato na mapunggan, kag hindi gina maibitar nga may aragid, iba naton nga mga utod, nga malabanggid sa layi. Ambot silingon, may ara pagimana. Katulad sang ginapaandam sa COVID-19, may tika ulo pagidman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na. Ano pagid ang pila kadalagko karon nga mga balita. Alas 6:30 karon na. Talakayon ta naman ang pila kadalagko nga mga isyo nga nagalunta dire sa Pungsod, Pilipinas. Talakayon ta ang pila ka mga isyo, labi na gid ang illegal nga droga nga ang report nagaduging pa sa sulod sang bilangguan. Nagakaintriga blakos nimo nga ang
sulod sang bilangguan, may mga drug lord pa ya. Kag ang ginabaligya nga Shabu, sagwa sa bilangguan, ang ginatudlo, ang ila sining hari-hari, ara sa sulod sa bilangguan, ara sulod sa prisuan, ya. Makanegosyo Shabu. Ay, ano nga, mga buhi ini, daw hindi medjindihan. Amo na nga, bisan paano, luyag kita nga tapnaon ining illegal nga droga. Ako niya 100% upod ako mo sa kampanya sa illegal nga droga. Hindi lang ko upod sa extrajudicial killings. Wala ko gasiling kung madakpan ka, patyon ka. Ang pot ko silingon, papason lang ang droga. Kag kung mahimo, ang mga drugista, sulod, ilunggo sa bilangguan, kag ipapanaugan bala sa isa ka layi nga kung madakpan ikaw. Say for ehemplo, madakpan ka, drug lord ka, poser ka, papanaugan sa isa ka layi nga hindi ka pagpagwaon tubtubuhi. Kay kung ara kasagwa, manegosyo ka magyapon, o galing, ang problema naman sa aton layi kung hindi mo pagpagwaon sa bilangguan, manegosyo mas lagyapon sa sulod sa prisuan na tawanin na tabo, nadakpan milyon nga Shabu, gin pamangkot siya, niya din naghalin, sinong hari-haris ni, niya si Bosa, ara sulod sa prisuan, akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na, morning anay sa aton mga utod, libre nga medical check-up. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga. Ang pila ka mga obispo nalipay. Apang nagpalayag siling sang iban. Hindi lang kuntani magbulubaylo ba ang panindugan ni Presidente Rodrigo Duterte. Basi bala kon pitik sintat masiling siya. Joke lang. Dako nga disgrasya gid. Pero ti, lantawa bala ginpalayag ya ini sa United Nations Assembly. Hindi lahog-lahog to ya. Bilog nga kalibutan nagtambong. Pagkatapos, basiling ka joke lang. Sus, ano ayan nga dabalak armalite ang parak sa isyo guro. Kaga pagpakamalaot naman sa pungsod Pilipinas. Kung sa bagay, may reaksyon man ng China. Sa China, wala Hindi kami gusto yung sanggamo. Diplomasiya ang gusto namon. Di kadugay na sinasang pangabay sa Pilipinas nga ipaagi sa diplomasiya. Ti sige makabuda patukod sa mga isla. Ang mga bapod digira nyo, ara manahagad pasiyo sa kadagatan sa West Philippines Pagkatapos, kung ang iban nga bapor sa iban nga pungsod, hindi ka mo gusto nga mag-agi da. Ano tagiya ka mo sa kadagatan? Ay kalahin. Diyos bala nagtugas na, hindi ka mo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:56 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo,
na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan Responsable at ang balita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas.
At ika-4, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-4, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala
inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw,
sa pagduhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, 3 nga nagdugang sa 5 ka kapulisan sa syudad sa Bacolod nagpositibo sa COVID-19, naka-recover na kuno. 14 days nga home quarantine ila ini ginapatapos. Mayong balita ni upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office giing kalipay ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Viñas nga luwas na sa katalagman kag negatibo ang ikaduhang RT-PCR test nga gipatigayon sa 3 ka mga kapulisan nga una nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office nga nagnegatibo sa COVID-19 sa ikaduha nga RT-PCR test ang 3. Kag sa karon Action Fred, ginatapos-tapos nila ang 14 days mandatory home quarantine sa ila sili nga puruyan. Sunod kay Pico Action Fred, nga dapat ato kapulisan maghalonggit agud hindi na madugangan pa ang 8 nga nagpositibo sa COVID-19 nga sang uli nakabalikman sa ila sili nga trabaho. Dapat ipatuman sa kapulisan ang no-touch policy agud marikawan ang paglaton sang virus sa ato nga kapulisan nga nagaserbe frontliners sa COVID-19. Update sinisang nagdugang 3 din pa-swab test naton diri sa Bacolod City Police Office. Ginapatapos na nilang ilang 14 days quarantine kag ginakalipay naton sa paghambal nga nagnegatibo ang ilayang RT-PCR test nga ginpatigayon sang City Health. But despite sina still undergoya sang 14 days quarantine as standard operating procedure sang aton nga basic health protocols. Once nga makapaswab ka, magnegatibo ka man, dapat sundon tagin na ang 14 days yung quarantine actionary. So hopefully sir, hindi rin madugangan pa ang atong kapulisan? Kung pwede lang tani. But ang aton sinayang circumstansya, hindi tagid mapaiway nga may ara ya posibilidad nga may ara ma-infect sa aton yung mga personnel, pero ang aton ang dira ya actionary nga willing kita ya sa gihapon nga magatag sa aton nga serbisyo despite sa ginapangatubang naton nga risgo. Ang risgo ya actionary kabahin parte na sa amon nga trabaho kag ginisubong dapat magbuligid kami sa ginapatigayon naton subong nga MECQ kay kun wala iniya sang bulig hindi naton pagbuligan ang aton nga LGU, ang aton nga IETF, ang aton diri nga mga elected and appointed officials mangin hindi ni epektibo ang ginapatigayon naton subong nga modified enhanced community quarantine actionary. So again, ang ginahambal ta permi sa mga pumuyo I need your cooperation. Despite sa ginapatigayon naton subong nga inner kag outer border control, hindi iniya mangin successful kay hindi ginaton ma-flatten, hindi ginaton mapanubo ang kaso sang COVID kung wala kita nagakooperar. Kung pulis man lang aton ginabantayan kag magbayular kita sa mga basic health protocols. Sa ato naman yung mga kapulisan, labi na sa Bacolod City Police Office ng mga personnel, observe the basic health protocols. Strictohon tagi na, no touch policy, kag kung ara kita ya sa mga border control, nagaresponde kita, make sure nga nakaglove, may ara kita ya mga face mask, face shield, kag kung pwede lang nga ginahambal sa aton nga City Director, no touch policy. Dapat magagamit kita sang stick or baton kung may mga pangretisa. Kag make sure nga ina ang mga barangay nga nakatuan naton, labi na gid may mga lockdown areas, make sure nga stick tuhon tagid nga igapatuman kag hindi gid pwede makagwa ang aton mga unauthorized nga mga pumuluyo kung may mga lockdown kita nga ginapatigayon actionary. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sang Bacolod PNP. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Good morning lang kay Steve Ryan Clavero. Subuman kay Nick Barca. Dira kay Gilbert Carion, kay Mayor, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monsing Siokon, kay Raul Chuwada, kay Bibitan, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lore Aporado. Good morning. Nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na niya'y sagsay ang mga kailangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 658 kita. Ang jackpot 49 milyones 500,000. Kombinasyon in any order 52, 45, 54, 41, 18, 35. Resulta sang 658 52, 45, 54, 41, 18 kag 35. Sa ilo kita, 649 ang jackpot 80 milyones 179,882. Kombinasyon in any order 31, 34, 9, 39, 49, 38. Resulta sang 649, 31, 34, 9, 39, 49, kag 38. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Babalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado,
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Buwas nga adlaw, Martes. Balita City Hall. Detalye sini upod ki Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May action Fred, buwas nga adlaw Martes, iga launch sang LGU sang syudad sang Bacolod, ang Bacolod City COVID-19 contact tracing o kon backtrack system action Fred sa tuyo nga mapadasig ang contact tracing sa syudad. Ginpahayag di Bacolod City Administrator M. ang backtrack action Fred ang isa ka localized web-based kag mobile-based application nga gin-develop para mapadasig ang contact tracing. Ang mga residente sa Bacolod Action Fred ang pag-isyuhan sang backtrack card nga mayara sa ilang ngalan, address, identification number kag QR code paagi ini sa online registration. Ang mga taga hindi naman taga Bacolod nga mayara sang temporaryo nga personal o business transactions sa syudad ang pag-isyuhan naman sang backtrack visitors card. Ginpathag ni ang backtrack card ang magaserbe nga digital logbook sa tion nga ang isa ka persona ang magasulod sa isa ka establishment to Action Fred sa tuyo nga ma-record ang petsa kag oras sa iyang pagbisita paagi sa pag-scan sa iya sininga QR code. Ginpathag ni nga hindi kinahanglan nga ang isa ka persona ang mayara sang mobile phone o kon smartphone Action Fred o kon internet connection para mausar ang iya sininga backtrack card. Bangod pwede nga maimprenta ang QR code kag mo ini ang usaron sa pag-scan sa mga device nga yara sa mga establishmento. Nagalaom si ang Action Fred nga mangin epektibo ang ini nga paagi para sa contact tracing system sang syudad sa padayon nga pagpakig-away kontra COVID-19. We will launch it Tuesday officially. Magbutang kami mga registration kiosk sa mga market, sa mga public places nga damo tao. Nabatian si City Administrator M. Rekomendado mga kaaksyon ang Santon Plus Gold. Mas gin panami kag mas gin pa epektibo bagod mayara ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, kagaya na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasimbangwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagawa.
Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Kay Marilo Trabilia Catinoy, subong man kay Nuela Siason, Warlito Nisha, kay Bia Jonathan, kay Gino Berites, Wilfred Ermina, kay Jose Griole Tansinco Gayuna, kay Juliet Colinco, kay Nelson Magbanwa Jr., dira kay Edi Laosa, kay Alex Puentes, kag Helen Wisna. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang pagbutlak sa adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo, madayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan, responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbutlak sang
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. EGB Laho, good morning man. Subong man sa pilapagin naton ka mga tagpalamati. Diri kita na sa report, gwardiya sa seal site sa siyudad sang Sipalay, nasapuan kuno patay. May report si Action Brian Mordin. Action Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred na sapuan na lang isa ka patay ining gwardiya sang cell site dira sa may Don Jaime Village, Barangay San Jose, Sipalay City, tinalikdad nga adlaw. Ang biktima aksyon na Fred ginkilala sa kay Richard Gonzaga, ka 39 anyos, gwardiya ini siya sang Double Top Security Agency Incorporated, pero na-assign ini siya dira sa Smart Cell Site sa sitio Manlua sa amuman nga barangay aksyon na Fred. Sa pag-imbestigar sang kapulisan sang Sipalay PNP, sunuman sa panaysayon sa mga residente malapit sa nasabit nga lugar, mga alas 10 ang gabi tinalikdan nga Biyernes, nakabati sila sang Lupoka. Ining nasambit nga biktima nagagwardya dira kay may ginapatigayon nga construction sang ila sining nga padera. Pagkaaga, padulungan ini sang bayaw sang biktima kagyan na abdan nga patay na. Ini nasambit iyang si Gonzaga. Nakit-an dito aksyon Fred, gini siya may ara sang pilas sa walang porsyon sa iya sining ulo kag subuman sa abaga. Padayon pa ang investigasyon sang kapulisan angot sa nasambit iya nga insidente. Inang balita ini sa Action Brian Morden report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. Morning lang kay Randy Artiaga Santisas. Mga blatter entry pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan.
radyo. Pagkulungon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 168 tanan ang violators, 14 diri ang curfew violators, samtang 154 ang daytime violators on Sunday lockdown. Sa station number 4, patay ining 36 anyos nga lalaki matapos nga ginbulok kagabi sa Purok Salgado 2, Barangay Estefania diri sa siyudad sa Bacolod. Din ang biktima diri ginkilala kay Edgy Sarcos, samtang ang suspect ginkilala kanday John Paul Barbon kag Jerome Andres. Lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar now sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Corporal R. Hex Branil Tan. Ginsulong sang duha ka mga suspect ang ini nga biktima dito sa iya sini nga puluyan kag wala man sang ano nga rason aksyon na Fred. Ini siya ang ginbuno ni Barbon. Now dugang pagida diri ni Tan ang victim action Fred nakaangkon sang malubha nga pilas sa iya sini nga dughan kag gilayon gindala sa Bacolod Metro Hospital. Pero mga alas 9:58 antak na kagabi. Ini siya ang napatay samtang ginabulong paagi diri sa deklarasyon ni Dr. Iza Militar. Ang suspect action Fred lunsay nakapalagyo after o matapos ang insidente. Balita report sa patrol, ang
ang kaapsyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55 na. Good morning lang kay Abrinica Windel. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saysay anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:01. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita.